Lokal nga pangluhan nagapanghanda para sa digitalization sang pila ka mga serbisyo, kaangay sang e-payment para sa business permits, may center kag iban pa. Samtang bike culture sang Iloilo City, finalist sa Galing Pook Awards, Mayor Jerry Treñas personal nga ipresentar ang mga hinimuan sang lokal nga pangluhan. Excited si Mayor Jerry Treñas sa pagbago nga ipatuman sa pila ka mga serbisyo sang lokal nga pangluhan. Una amo ang e-permit sang business permits, ikaduwa amo ang digitalization sang My Center, kag ikatatlo amo ang pag-digital sang HRMO. Sa electronic payment sang business permit, kinahanglan sang ordinansa pare diri. Apang ginahikot na ang system nga gamiton, ilabi na sa registration sa mga online business payment center. Ang MICE naman ang natala nga maglunsar sang ila digitalization sa masunod nga semana. Nga ma-digitize kita sang aton nga business permits para mas mapusa aton nga mga taxpayers. Nga ma-digitize kita para sa MICE naton para mapusa aton nga mga turista nga makadto diri nga pamangkot nga ano nga i-digitize na aton HRMO para wa inatawo to nga mobra sa pila ka adlaw pagbuaya zero gali kulawon niya. Para sa alkalde, importante nga mag-level up ang mga serbisyo sa pamuluyo, lakip na sa mga empleyado sang lokal nga pangluhan. Kabahin inisunod sa iya, sang handom para sa mga Ilonggo nga mag-uswag bangin ang mga ginahatag nga programa. Nga ang gina-improve ta so that we come up with better services, we come up with better results, not only for the tax-paying public but also for our employees. Target sang implementasyon sang e-payment sa business permit sa Enero sa masunod nga tuig. Apang natala na nga mapagwa sang link sang lokal nga pangluhan para sa registration online antes pa makabayad. Importante ini para mangin mahapos ug mapadasig ang sistema sang pagbayad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Magapadulong sa Metro Manila si Mayor Jerry Treñas sa masunod nga semana. Ini para magtambong kag personal nga magpresenta sang entry sang syudad sa Galing Pook Awards matapos mapilian bilang finalist ang iBike o kon bike culture entry sang Iloilo City. Suno kay Mayor Treñas, resulta ini sang maayo nga plano sa syudad, ilabi na sang nagpandemya sa diin nagtaas ang numero sa nagabisikleta bilang alternatibo nga transportasyon. Next week pagid makadto kami sa Manila because finalist na kita sa Galing Pook November 21, no? So we will be presenting the city's entry for Galing Pook, no? Bangod sang mataas nga numero sa nagabisikleta, nakabulig naman ini sa ekonomiya bangod sang pagdamo sang bike shops. Nagtaas man ang demand sa ginabaligya nga bike parts, lakip na nga accessories. Gani magaupod ang pila ka mga department heads gikan sa Iloilo City Government para magbulig sa alkalde sa pagpresenta sang Galing Pook entry. Ang entry to naton nga nagsulod, I think tatlo aton yung pasulod pero isa lang ang nag-finalist. Isa lang ginapili nila subong kada LGU. Ang sa aton sa iBike, no? Oh, e-bike. Oh. Parang ang aton nga bike culture, no? So I am allowed to have pila to? Apat? 4 plus you 5. 4. I am allowed to bring with me 4 from the city government, so na-identify naman to kung sino maupod so that sa panel may mabulig sa akong sabat. Padumduman, antes pa man mangin finalist, nagbisita ang mga tiglawas ang Galing Pook sa syudad sang Iloilo para makita sang personal ang mga infrastructure nga ginhimo sang lokal nga pangluhan para sa mga biking public. Ini man ang nangin basihan para mangin finalist ang syudad gikan sa madamo nga entries gikan sa nagkalain-lain nga LGU sa bugos nga pungsod. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.